21 ka kumpanya nagpasakop sa ginpatigayon nga job fair sang Iloilo LGU. Pila sa mga aplikante fresh graduates nga nagalaom nga makasulod sa obra. Ini ang gintutukan ni Zen Kilantang Sasa. Rain or shine, dayon sa gihapon ang job fair sang Public Employment Service Office sang Iloilo Provincial Government nga ginhiwat sa Grand Social Hall sang Casa Real de Iloilo. 17 tanan ka local companies ka government agencies ang nagpasakop sa job fair. Masobra isa kagatos ka mga aplikante ang nagpasimpalad nga makapangita sang trabaho. Ang mag-abiyan nga Jason ka Graymart nga lunsay fresh graduate, luyag makasulod sa Philippine Army. Gani gindala nila ang ila requirements agud maka-apply. Para maka-apply sa army, ma'am. Handa mo naman, ma'am. Kagusto mo naman makabulig sa atin nga banwa or sa atin nga sa Pilipinas ba? Kadungan man sini nagpatigayon sang payout sa 870 ka benepisyaryo sang dole tupad sa idalom sang Cash for Work program. 41 ka mga banwa ang nakabenepisyo. Lakip man sa ginpanagtag sang national government ang mga kagamitan sa pananom kag pagpangisda. Yung mga pinamigay natin ngayon ay bahagi ng aming pakikisa at pasasalamat na rin doon sa ating mga farmers kasabay ng pagdiriwang ng birthday ng ating minamahal na Pangulo. Upod kay Hans Desierto, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.